Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes yari kita sa ika-11 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2022 Lunes Santo sa sining adlaw mga kaaksyon pero sining sang iban Kwaresma pero mangin maulano ng aton sining tiyempo. Sige pang pagtulo-tulo sang ulan halin pa kahapon mga kaakson ang budlay sining ko nang sa bukid nga portion bla basi nagsulupot na to ang tubig kabayunta nga hindi lang pero may pagtaas gidman gamay ang mga kasubaan ta sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental magro aligmat lang sa mga kaakson ta bangod sa sining Bagyo Agaton. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay aton hibaloon kag lambadahon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters on standby na sa ilatag sa mga areas of assignments kalakip man ang aton sining mga balita national gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues mga kaaksyon. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa mga kaiping nga mga lugar sineya sa oriental side nagpangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga nakatsibog na nakapanyaga na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial aton dalon karon dugay-dugay sa kay aksyon na Marlon Hinovia. Mga LGUs diri sa probinsya, ilabi na ang sila ay mayara sang declaration ng alkalde nga wala sang klase sa mga elementarya kag high school kag karon sa udto wala sang trabaho na ang ila sining mga opisina bangod man sining preparasyon na bangod sang tubig sinini agaton bla hindi mo mapaktante may pagpanghanda ang Silay City Government kag may abiso man ang Talisay mo man ang manapla kay Mayor Manolit Escalante may mga abiso na ang Escalante mayara na ang syudad sang Cadiz pagi kay Mayor Salvador Escalante Jr. kag Banwasang Murcia mayara na sang mga advisory mga kaaksyon sa sining tropical depression nga agaton mga kaaksyon ay perti sining bagyo no hindi mo gid maintindihan pero pagro aligmat lang sa mga kaaksyon ta kay kabudlay kun kaisa mga kaaksyon kalakip man ng palayag ni Gob Lacson na nagapanugyan sa mga nag-star sa kilid sang kasubaan bala nga mag-evacuate na sa tion nga magsakang tubig pila ka mga LGU sa Negros Occidental nagsuspende na sang klase kag trabaho sa mga government offices bangod sa Bagyo Agaton. Kag sa City Hall nga balita sa New Government Center, Comelec Commissioner Ferolino nagabot sa siyudad sang Bacolod para ma-check ang warehouse para sa VCMs. Kag latest advisory sang provincial o sang City Disaster Risk Reduction and Management Council anong monitoring nila sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Sa BCPO naman nga balita, Bacolod City Police Office na paidalom sa full alert status bangod sa malain nga panahon, PNP Search and Rescue Group handa na kung kinahanglanon. Kag sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni aksyon na Brian Morden, kapulisan sa probinsya ginalerto man sa maulanon nga panahon. Kag all set na ang deployment sang kapulisan sa probinsya para sa Semana Santa. Sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Akson Art Tayhupon kandaan sang tanan nga mga LGU sa Rion 6 angot sa epektos nga idulot sang Bagyo Agaton padayon nga ginatutukan sang OCD Response Cluster Team magasapol sining nga hapon. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Akson Alvin Graba, Iloy sang Kadamay Negros organizer nagapanawagan nga i-surface na o kung ipakita ng iya sining nga bata. Si Iber Laret Blato, until now, wala sa gyapon sang miura, kundiin na yadto ang persona. Sa balita naman kay Akson na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz. Kag Escalante padayon ang full alert status. Mga kasubaan kag pila ka mga dalanon nagataas ang tubig bangod sang sige-sige nga pag-ulan. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, alkalde sang Banwa sang Calatrava nagmando ini sang kansilahon ang klase sa kaggobyerno samtang padayon ng pagmonitor sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sang Banwa. Sa kay Akson Arloticar sa siyudad sang Victoria, si isa ka 24 anyos nga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo, aksidente nga nakabunggo sa isa ka stock file sa hollow block sa siyudad sang Victoria.
Sa Banwasang Ibi Magalona, Mayor si Mayor Marvin Malaconbra nagsuspende sang klase kag trabaho sa talatapan sang gobyerno lokal sa Banwasang Ibi Magalona. Sa balita naman nasyonal, mga kaaksyon, 13 ka mga puluyan sa Leyte natabunan sang duta nga nagluntad sa nagluntad nga landslide. Siyudad sang Cebu nagdeklara sang state of calamity bangod sa Bagyo Agaton. Kaga 45,000 ka mga tawo apektado sang Bagyo Agaton. Kaga pagbawi sa deployment ban sa pila ka mga pungsod sa Middle East, hindi pa panahon suno sa labor officials. Kaga Omicron XEO posible magsulod sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Daw tapos gilil eleksyon ba? Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. I-like lang kag i-share ang ato sining programa. Tapos ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tay na karon dugay-dugay pag maka-time kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Lunes, April 11, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 13 kag 9, liwat 13 and 9. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto, no? May lang pag-monitora sa sining mga inuras kay Jonah Valdez importante, no? Kay Jonah Valdez importante, Madam Gian Resicio, kay Crescent Minias Villalobos, Ana Sinoro, Mr. Milili Oligo, kay Alex Montesa, Novi Magapan, Naisel Morales Fabol, kag iban pa, no? Kay Migs may lang pagpamati, Edmar Kilitar, Lorski Didolo, sa kay Lani Tolentino, John Marie Radok, Erwin Pohas, may lang pagpamati. Jonah Valdez, importante, ara naman siya si Virgo September, Diloterio Acosta Gare, Bogsasa, may lang pag-monitor kay Kikoy Hibanada, and Ryan Tagamulila, Jonel Sadaya Aresgado, sakay Sherbing Martin Alarcon, and Flores Saldavea, wala nga pag-monitora. Kagiban pa naton nga mga kaaksyon, no? Kay Totodar, salamat gid, no? Payong-ayong Renan, kay Inday Blaza, Susette o Rochelle Folinso Susana, Ray Baryoga, Ray Flores Baryoga, kag Jerby Kayo Kahuyong, no? May lang pagpamati. Georgia Gargasiran, salamat gid. Lorski Didolo, salamat gid. Lani Tolentino, and Flores Saldavia, may lang pagpamati. Jocelyn Nelisa Belbes Alpay, Christian Bea Dalisay, Marviu, salamat gid. Randy Dimos, salamat gid. Kano Orita, salamat gid bro, no? Kay Kano Orita from Magalion, thank you gid. Okay. Bagyo Agaton is up. Silay Cadiz Ibi Magalon na morsya, wala klase kag trabaho sa siling nga adlaw bangod sa bagyo. Ayos, dagang salamat gid. Ano doors? Ayos Oh, thank you, Gidors.
Okay. Kativer, salamat gid ah. Okay. Imbongjo Campo, taligi lang ah. Barky Tribe, salamat gid Barky Tribe, no? Pamati si Kim Poyolo ah. Thank you gid. And sa DSB, sa Pandanon DSB, siling ni Rochelle Folencio Susana, maghalong kita tanan, gani man. Ayos, Gingging Bilanyo. Gingging Bilanyo Bilanwi o Bilanyo. Malanga pagpamati, Binbi Digong, happy 6th birthday, Action Rex. Ayos, from family. Thank you, Gid. No? Salamat, Gid. Ayos. Christian Villadalisay, ara naman. And Jocelyn, salamat, Gid. No? Ayos. And Payong Rinan, salamat, Gid. O, daligid lang mga kaksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo dugay-dugay. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 ng aton oras. Diri sa aton sining pangalagad, Aksyon Alvin Grabas, tanbayanay sa balita gikan sa patrol, no? Kay i-check tanang pinaka-latest nga lakat sang panahon sa sining udto while nga
ro nagahilay-hilay kamo sa sining odto ang iban sinete ara lang sa ilatag sa kamanga olobrahan mga kaaksyon. Aton hibaloon lang sa pinaka-latest ang report mga kaaksyon sa Provincial Disaster Management Program. Ang pinaka-latest nga lakat sang panahon, Batang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, Nasa tamang serbisyo. Yari na sa ato sining linya, ang ato sining Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang probinsya. Aton hibaloon, we have Action Melvin sa ato sining linya. Action Melvin, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Yes, Action Rex, may tuman si imo kaga sa tanan natang palamati. Ibalo na to ng aton nga ginabantayan nga bagyo sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So far, tatlo ini ka tropical cyclone nga ari sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Unahon naton si tropical depression nga si Agaton. Si Agaton Cyber Bulletin number 19 nakita nga ginisyo mga alas 11 sining aga. Si Agaton slightly nagaamat-amat sa hina tagapadayon nga nagagiho almost disyonere ni siya Action Rex sa baybayon niya sang Pablo Bay. Sang ang sentro sang tropical depression nga si Agaton ginabada-bana sa base sa tanan nga mga data ara sa kadagatan sang Tanawan Leyte sa coordinates nga 11.1 degrees north, 125.1 degrees east. So may kabaskugon nga hangin nga 45 km per hora malapit sa sentro, may pagbadlos tubtob 60 km per hora. Magagiho si Agaton almost stationary o kung wala sa masyado gagiho Action Rex. Kagang public storm warning signal number 1 sa Gyapon ang nag-aapekto sa Luzon area mo ng portion niya sang Masbate. Ang sa Visayas area, Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, kag ang pilamang kabayan sa northeastern portion sang Cebu. Dala naman ang Camotes Island, eastern portion sang Bohol, lakip naman ang Surigao del Norte, kag Dinagat Island. Din nga malugar, maka-experience siya Action Rex sa mabagyo ng panahon. Dire naman sa ato ng Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, Bacolod City, sa Gyapon maka-experience kita sang halos magalumon kag may intense mga pagtupa sa ulan, nadulot man niya sang tropical depression nga si Agaton. Kasarangan to may pagbadlos nga hangin gikan sa namin na katunda na nag-influensya sa kabukusan nga bayan niya sang probinsya kang kadagatan sang probinsya. May kasarangan to mabalot kag ini delikado na sa aton nga sakayan panagat. Ang update naman naton sa isa naman kabagyo nga si Malakas sa international name o kung si Basyang once nga magsulod na sa aton nga PAR. Si Basyang ara sa kalayon nga mga 1,400 5 kilometers east of Mindanao. Taga inisya may coordinates nga 12.1 degrees north, 137.0 degrees east. May kabaskugon nga hangin nga 95 km per hora. Malapit sa sentro kung may pagbadlos tubtob 115 km per hora. Masubong basko gali si Basyang ni. Sa karasigon niya 15 km per hora kang susubong si Malakas Action Rex hindi pa direkta na mag-aapekto diriya sa pungsod Pilipinas. Action Rex. Silingko si Basyang mayro baskog pa ni sagli kontra kay Agaton ni Vin? Yes, Action Rex kay kung sipo natin subong niya si Basyang severe tropical kategory niya is severe tropical storm. Kag si subong niya
siya gaton nagahina na sa kagsasubong depression na sa Action Rex, nagamatamat sa hina. Tiginalantaw na ton, once nga magsunod sa Philippine Area of Responsibility si Basyang sa sininga karon sa gabi buwas sa kagahon, mamatamat manihina pagid si Agaton, kag kabay pa nga madala niya i-enhance o kumbutungo ni Basyang kag matamat palayo diriya sa aton nga Action Rex. What about ang ikatatlo to? Daw na-mentionan mo kaina, daw tatlo? Ang isa ka low pressure area somewhere in Puerto Princesa City, Palawan, Action Rex, low pressure area pala sa Gyapon. Kag ni siya gamay ng chance nga mag-develop nga isa ka tropical cyclone o isa ka bagyo, Action Rex. May tendency base sa forecast sa nga pag-asa nga pakita ang models na ini siya ka matamat na weekend o ma-dissipate sa Action Rex. Pero ti ang landaman talang ning pagro ulan-ulan kag ro baha-baha di sa areas ta tubtob nga ari pa dring duha ka bagyo ni Vin, Yes, Action Rex mo sa gyapon nga aton nga preparahan sa dapat ang aton nga panugyan sa aton mga kumuloy diri sa probinsya nga mangin may nalungon magandam, alerto kita sa mga posibilidad ng mga pagsakas ng tubig, mga pagbaha kay balo kita bisan manipis na pagtupa sa nga ulan, pero bangod nga continuous Action Rex, masupot ila ka may tendency may pagsaka sa mga kasubahan naton. Subuman sa mga nabukit niya mga lugar bla naton, mga landslide, na lalungan man naton Action Rex kay umok na subong ato kadutaan. Sige Ben, ma-update lang kami karon siguro sa hapon. Ano oras ang by 5 o'clock? Okay na dira? Alas 2, may ara kita Cyber Bulletin number 20. May bago kitang update Action Rex. Sige Ben, thank you Gid. Salamat Gid Ben. Salamat kag mayong auto salwat. Thank you Gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian si Melvin Fierro ang ato sining isa sa mga mapisan weather forecaster dira sa PDMP mga kaaksyon. Update to sang lakat sang panahon kabay pa magkatunaw na ni sila ho. Ayo kung din pa Simana Santa pa ya dito pa sila nagtirin-tire na makin mo tatlo gali sila ga sinundanay pero ang ikatatlo ni Palawan area siya pero daw laban-laban daw matunaw na ni siya pero ang duwa si Basyang si Agaton kag si Basyang gasundanay sila pero ti si Basyang gamat-amat na gidman siya pasaka mga kakson kag from nangin tropical depression na lang subong si Agaton gamat na sa hina mga kakson galing ang malain nga tiyempo ang pagrulan-ulan mga kakson na muningro andaman ang pagbaha, ang pila ka mga landslide katulad diri sa syudad sang Bacolod mga kakson may landslide sa Purok San Jose, Barangay Alihis nagluntad subong nga aga 24 ka tawo gin-evacuate mga kakson. Yaring countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale, kamusta sila subong? Yes, Action Rex, temporaryo sa karon nga nagatinera ining 24 ka mga individual dira sa may barangay hall sang barangay Alihis kasunod sining pagkatiphag sang duta o kung landslide. So yes, ang Purok San Jose, barangay Alihis, syudad sa Bacolod. Action Rex, amo na siyang pinakauna nga incident nga nabaton sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office please may old City Hall. Action Rex sa maulanon nga panahon tugaman sang tropical depression Agaton sa pagkikangot rin na Action Rex kay Jose Evram Vera siya ini ang LDRRMO Officer 2 sang CDRRMO kadti may gin-designate sa Action Rex nga pwede makahatag sang situation report sa diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex pakaron sa 24 ka mga tawo 16 diri ang mga kabataan kag 8 ang legal ang edad. So ini sa Action Rex gin transport sang rescue team sang CDRMO padulong sa may barangay hall sang barangay Alihisa. Actually Action Rex force evacuation ang gin implement sang syudad since nga ti amo na no kung nakitaan mo dira sa litrato sang Bacolod CDRMO Amo ning lapit sa may Taytay da? Yes, Action Rex. Actually sa kay daw naab to ang daw sa balay gid nila to daw gamay na lang tong nabilin bala mo. Yes, amo to nga nagaamat-amat panaog ang duta kung sa di nahamtang ang ila sini nga balay kun baga ang pang bala Action Rex
dahil dira gid nagatindog ang ila sa nga balay kag na nagaamat-amat humok ang duta. Tungod sa kahumok na guro sang duta to Action Dale. Yes, Action Rex. Pero good news bangod wala sa mga reported nga mga casualty or injured no sa sining incidente kay at least early pa no na evacuate Action Rex. Pag temprano pa. Pero temprano pa, no, kay mga around 9 a.m. nabato ng report, and then mga 10 p.m. ito, agin amat-amat sila transport na sa may barangay hall sang barangay Alihis. So far, Action Rex, abo pa lang ni ang nabatod na report sang CDRMO, magluwas sabi sa pila ka mga lugar sa Bacolod City nga mayara sang pagtaas ng level sa tubig like sa may Carvic, Mandalagan. Same man, nakabaton man ang report ang CDRMO, flooded incident sa may Purok Calamansi, Barangay Banago, kag sa may Purok Riverside, Barangay Banago, Action Rex. Sa karon, ongoing diri ang monitoring sang CDRMO since 24 oras sa karon ang ila sining operation. Kasunod nga ti amuna no may mga order from Regional Disaster Risk Reduction Management Council nga dapat nakaalerto gid ang mga munisipal kag city DRRMO Action Rex. Ang ginabantayan diri is ang mga kasubaan at Action Rex sa may Bacolod City like sa may Lupit, no? Lupit River, same as sa may Mandalagan River, kag Magsungay River Action Rex kay ti ginapaabot ang Moderate tatlo ka mga subaning major problems ang syudad ta, no? Yes, hopefully Action Rex hindi lang siya mag-awas bala, no? Nga ti makatuga pagit sang dugang nga makonsay na. Ang rason nga ti payon siya nga gina-monitor sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa mga bali Vera nga lauman ang moderate to heavy rains diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Around 1:30 subong hapon magatambong si Executive Assistant Chomari Vargas si Sakapel Sinapol Production Rex ang regional office, no? May mga update nga pagkatalakay ng Action Rex regarding sining lakat sang panahon. Aton pamatian si Sir Jose Evram Vera ang LBRRM2 sang CDRRMO. And kagina sang mga 10 a.m. kagina mayroon at na-monitor na isa ka incident, landslide incident nga natabo sa Purok San Jose, Barangay Alihis. So ang landslide why man siya nagtugas ang any casualty or damage sa houses, but then because lapit na lang gid sa may pangpang kundi nakatindog ang mga panimalay, nag-force evacuation kita sang mga individuals nga ara dito. So far may ara kita na evacuate na 24 individuals, so 16 children and 8 adults. Kag karon ongoing ang ilang pagtransport sa ilang identified evacuation center. Identify man sang Barangay Alihis DRM committee sa ila Barangay Hall for now lang. Action Rex na matian si Jose Vera LBRRMO2, no? Sa ini ang option Action Rex. First ning gin-evacuate, no? Yes, sama siya ang pinakauna nga din-evacuate Action Rex bangon sining malain nga panyempo. Tama na ang ila sining mga needs sa mga evacuees sa barangay hall ihatag man sa barangay. Kag man ang bulig halin sa may lokal na gobyerno sa siyudad sang Bacolod Action Rex. So far diri sa bayan sang Old City ongoing subong ila sining monitoring kag naka-standby ang flood control team Action Rex kay ti kis amin nagapanawag diri nagapangayo sang rescue nagapangayo sang bulig Action Rex sila sa taon nang man nga i-verify, no, sang office ang reported nga mga incident Action Rex. Rekta diri sa may Old City Hall ang ka-action Dale Salazar mga ka-action sa rin ka man sa Pinas labutan ka sa ngawon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa may kong kulo ng manubong immunity rason madamo sang ginabat.
sa SART kandaan sang tanan nga mga LGU sa Riyon Saiso angot sa epekto sang mahimo idulot sang bagyo Agaton padayon nga ginatutukan sang Office of the Civil Defense o kun OCD Response Cluster Team magasapol sining nga hapon. Yaring kaundan sa report ni Akson Art Tayhopon. Akson Art. Natala na Akson Rex nga magpatigayon sa meeting ang response cluster no sang regional member council sang disaster risk reduction management ang sa diin ang ilas ditutukan hindi lang ni gyapon kay warning o kon paghanda sa tag sa kamay LGU kundi amo na ang paghikot sang pila ka matikang bilang pag-respond kag pagpadala sang bulig sa mga pumuluyo no kay kun diri sa Negros Occidental sunod diri kay Ma'am Cindy Ferrer ang spokesperson sa Office of the Civil Defense wala pagid man so parehas ang kaso nga na-record sa Negros Occidental nga nakadangat sa office nila nga kalitan na gindulot sang bagyo Agaton magluwas sa suspension of classes pangway pagit official record nga dangat sa ilang nga ang LGU amo ang nagpadala ginahulat pa nila sulod kay Ferrer. Pero ang importante direksyon Rex kay dito sa area sa nga Panay may mga bululigan na tuya kay may mga pamilya nga mga nagkalalabutan sang baha. In fact, pinagka mga munisipyo ang dalom ng tubig baha. So mas mayong ang pag-convene nila sining hapon, amo ini ang mag-determine kung balasin o ang prioridad nga padalaan kung kinanglanon sa mga food supply sa rin ang in-charge diri amo ang talagapan sang DSWD. Now sa karon man sa hapon ang mangin kabahin sa ilaw sining meeting amo ang pila ka mga representante sang tagsa ka mga LGU na maghahatag man sa update sa epekto na gindulot ni Agaton. Yari si Ma'am Cindy Ferrer, ang spokesperson sang Office of the Civil Defense. Sige man gihapon ang amon nga pag-disseminate sang aton nga tropical cyclone bulletin for tropical depression Agaton kag also ang kapasulod man nga tropical cyclone nga malakas ang international name niya nga pagkatawag ko hindi siya nga basyang once na makasulod na siya sa Philippine Area of Responsibility by tomorrow or night tomorrow. Kag so far ang aton nga monitoring on the ground may pila na kita ka mga munisipyo nga ginbaha particularly sa probinsya sang Capiz may ara dito anon ka munisipyo dumalag maayon Sigma Panitan Cuartero kag Panay ang iban sini nag-subside man dayon kay irregularly ang magid ni siya bisan gamay-gamay lang ang pag-ulan nagabahain ni sila pero dasig lang man ang pag-subside. And also may mga payag ni Cindy Ferrer ang spokesperson sa Office of the Civil Defense. So most probably ang pinaka-latest kag-updated report ang ilan na mabaton sa natala naman nga meeting karon kapatigayonon sang Regional Office sa Disaster Risk Reduction Management Council. Ang kaaksyon nyo, aksyon tayo po, nag-aksyon din kaman nabahin sa Pinas. Laputon ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaakson standby akson Marlon Hinovia. Dalas na sonta ang balita ni Akson Marlon Hinovia sa dinig lamang madugay. No? Sa mga kaksonta, Aryo, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede.
Balita ni Akson Art sa iluhan tanang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial Goblakson nagpanugyan sa mga nag-star sa kilid sang kasuban nga mag-evacuate sa tiyon nga magsakang tubig bla kag pila ka mga LGU sa Negros Occidental nagsuspende na sang klase kag trabaho sa mga government offices bangod sa Bagyo Agaton. Yaring countdown sa report ni Akson na Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex, mayara sa nga pila ka mga pamilya nga gina-evacuate sa banwa sa nga EB Magalona pagod man sa nga siring tropical storm atang subong tropical depression nga lamang si Agaton. Ang report nga ginpalabot rin sa mitaratapan ni Governor Bong Lacson sa mga aga sa banwa sang EB Magalona may ara sang 12 ka mga pamilya nga ginabugusan sa nga 21 ka mga individuals ang gin-evacuate kag ang panuwasang EB Magalona nagpagwa man sang executive order number 29 pagi sa kay Mayor Marvin Malacon nagasuspender sang klase sa taran-taran nga level kag trabaho sa mga talatapan sang gobyerno. Hambal ni Lacson, way isang tropical storm warning signal sa Negros Occidental. Pang-importante sa gihapon ang pag-ulu-aligmat sa mga Negrosanon, partikularmente ili mga nagapuyo sa kilid sang kasubuan. Ang panugyan sang gobernador sa mga nag-star sa kilid sang Suba nga kung mayara sang pagsaka sang tubig in Sigida. Sige, dapat mag-evacuate, mag-asilo sa mga sa hiluway nga lugar. Ang pila pag-isinig ka mga banwa o syudad nga nag-suspender sang klase, Victoria City, Executive Order number 9, again, issue man, nag-declare sang suspension sang klase taran-taran nga level sa public kag private, umpisa sa mga adlaw April 11. Banwa sang Murcia, suspendido man ang klase sa taran-taran nga level kag trabaho sa talatapan sang gobyerno. Magluwas gid lamang sa mga opisina nga involved sa emergency services. Sunod sang Cadiz, suspendido man ang trabaho sa talatapan sang gobyerno. Epektibo alauna subong hapon, April 11. No? Suspension sang trabaho gina-encouragement sa mga private companies. Ang sa Silay City na pagwa sa resolution ang alkalde ginbasihan ang recommendation sang DRRMO. Ang chairman sa si Mayor Mark Goles nga nagasuspender man sa taran nga mga klase sa taran nga level opisina sa gobyerno suspendido man ang trabaho. Sa bugi lamang udto pag-o nga executive order gin-issue man ni Mayor Renato Gostilo sa San Carlos City, suspendido man ang klase sa preschool kag elementary level sa public kag private nga ang locations ni apektado sang tropical depression Agaton umpisa sa buong April 11 tubtubwas April 12. Yari si Governor Bong Lacson angot sa The only pre-evacuation that I received was this morning happening in EB Magalona involving 12 families, total of 21 individuals. I understand that the EB Magalona government suspended classes at all levels. I also understand Talisay High School has also suspended their classes. But that's really the call of the local chief executive. That's the only report that I've received. In fact, there's no signal for Negros Occidental, which makes it actually even more difficult to alert our teams. Because thinking that everything's okay. But regional has already declared red alert a few days ago. So we're still under red alert. We're hoping that we will not experience the flood of Typhoon Odette.
Although there's a lot of rain happening, which is good also for the farmers, but too much rain is also not good. No? What's important lang is that if our rivers start to swell, people should be ready to move out. No, if there's really a call for them to move out. Governor Bong Lacson, karon sa hapon pantayan ta pagid kon bala mayaraman sa suspenso sang klase nga mando ang pila sa mga local government units diri sa Negros Occidental. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action Marlon Hirubuya. Mga ka-action sa din kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka serbisyo. Saba-saba tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita, masaylo kita na kay Akson Alvin Graba sa patrol. Iloy sang kadamay Negros Organizero. Nagapanawagan nga i-surface na ang iya sining bata o kung ipakita na bla kung din man kag kunanong status man sinisang iya sining bata mga kaksyon. Kay tubtub niyan daw pila na kadlaw daw makabig na isak simana buwas nga adlaw way gyapon makitane si Iver Larit mga kaksyon. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex sa pihak sang panawagan sang naglalain-lain nga miyembro sang progresibo nga grupo padayon man nga nagapanawagan ang pamilya ni Iver Larit nga isurface o kon ipakita na ang ila sini nga himata matapos gin-report missing tinalikdan nga Martes Abril 5 na wasunod diri kay Betty Larit amo ni ang iloy ni Iver kay nagapang idaron ini sang 72 padayon nga nagapangabay ang ila sining pamilya sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 7 nga buligan man sila sa pagpangita sa iya sining bata din ining si Iver Larit amo ni ang nagabulig suno sa iya nga makaangkon sa salayluhan nga puloy-an sa Abada Sky particular sa relocation site bangod na talana na ini nga idemolish ang ila sining puloy-an dira sa area sa Bangga Arca Barangay Mansidingan din si Iver ang isa suno sa iya si Larit Action Rex isa ka balo nagaserbi man bilang iloy kag amay sa apat sining mga kabataan nawadugang pagida diri ni Nanay Betty nga padayon nga ginapangita ni Alvin Larit ang iya sining amay sa paglaom nga makita kag mabalik bangod nahidlaw na gid ang iya sining mga kabataan sa iya now nagapati man diri ang iloy sa ni Iver sa posibilidad nga base balag gintago ang iya sining bata apang kung ano gidya ang rason wala gid siya nakabalo ka even ang iya sining pamilya bangod ang nahibaluan gid lamang sa pamilya Larit isa ka organizer kag education officer sa Kadamay Negros sa kag sa Handuman nga makabulig bala sa mga imol nga taga syudad nga makaangkon man sang libre nga pabahay now kung suno pagida diri kay Nanay Betty nga kung mahimo kag kung sino gid man ang nag-imbitar diri kay Iver Larit na magpamalihog gid sila nga kung mahimo i-surface o kung ibalik na sa ila ang iya sining bata ari ang pahayag ni Betty Larit. Ang ako niya ginabangayo lang gid sang nagatago sa iya nga maluoy man sila sa bata ko kay ang iya kabataan dili nagaantos man sang kahidlaw sa iya kay bisan sila pagkaon hindi sila kakaon sa insakto kay ang ila na paminsan nga makatupad sila sang ila amay kay ako man nga isa ka iloy hindi man ko kabatas nga wala ding bata ko maluoy man kamo ay ipahilwayan yung man ang bata ko kay kung ano gin man ang iya sala at bago niya na sa kurti kay nagabulig na sa mga pigado nga pareha sa amon nga gintagaan kami rito ng ilistaran
Kaya ginapahalin kami din sa nagbakal. Kaya maluoy man kamo ay. Kamu may kabataan man. May ginikanan. Maluoy man kamo. Kaya kamo, ara sa inyo, kamot ang bata po. Maluoy man kamo. Ang pagpati nimo sa nga nadula si Iver? Wala ko kahibalo kung anong mga natibo. Kaya ang ako nang nahibalan nga paubra na to siya sa iyaman nga balay sa may sa ginhatag sa amon nga relocation sa may Avada. Ang apo ko namangkot di sa apo la. Nga din si Papa, siya naglisensya to siya, makadto to siya kay may husi sa unag siya. Butong wala siya kapauli. Siya narek sa kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Manang Betty Larit. Report gikan sa patrol inisi aksyon Alfie Dingraba mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Daligi lang aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kagangato sining nga mga out-of-town reporters. Mighty si Anay Kulang. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase.
Ayos. Sige, may lang nga pag-monitora sa kay Lunila Tarusan, no? May lang nga pag-pamati kay Lunila Tarusan and okay, sa kay Utay Benedicto, tamyaw lang si Mito Solitario, Toto Canoy, GC Nuarbe, kag Grisel Palabrica nga nag-monitor sa programa mo adlaw-adlaw from Barangay San Jose, si Palay City. Salamat gid Utay Benedicto. Ray Flores Mariuga, diri sa DSB Action Rex, wala gidon tatangulan kag sa mga motorista nga naga-monitor sa ARB, magdubol halonggid kay halonggid kamo di magagi kay hindi ta manutar ang landslide gani man. Sige. Rofino Era Gabinio, salamat gid. Mayla Pilor Primavera ga monitor. Thank you gid Mayla. And Rodora Syuko, matsyag ko mag-asawa na si Agaton kag si Basyang Action Rex kag naga-inaway sila amuna gasabwag sila kaakig sa kawaan. Ay pwerte si Rodora Syuko. Thank you gid Rods. Salamat gid, no? Okay, maraming rinya San Antonio Alpenda, tamyaw lang sa iya hinablo sa kay Noli Alpenda kag sa pamilya sa may Iloilo City, no? Salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. And Helda Alfaraz, steady gid sa ulan, wala gid untat gani man. Helda Alfaraz, no? Lani Tolentino, ay pertigid duwagid ka bagyo sir, wala gid ko kapuli sa birthday tatay kay may bagyo. Sorry tatay. Crisanto Tolentino, ga monitor gid kami di sa Barangay 35. Alin sa kay Lani Tolentino ang panamya, no? Jennifer Borromeo Maranyon, ga monitora sa Puro 4 Bulubitoon ni Guro Magsungay. Thank you gid. Salamat gid Jennifer Borromeo Maranyon, no? Thank you gid. Donald Cabasag from City Engineer's Office La Carlota. Salamat gid kag tamyaw lang si Mrs. ya Leia Cabasag nga naga-monitor sa siningaod to. John Michael Himay, salamat gid ga monitor sa Barangay Robles La Castiliana. John Michael Himay, no? Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office San Enrique. Si Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, Carla Selva, kag Jomar Halipa. Salamat gid Joseph Pacifico from San Enrique. Kairos Flaque, salamat gid. Belia Rendon, listening from Victoria. Salamat gid Belia Rendon. Ayos. Okay, kag Jomi Bailado ni, Jomi Bailado. Salamat gid Jomi Bailado. Erwin Puhas, may lang pagpamati Erwin Puhas, no? Payong rinan. Salamat gid. Thank you gid. Salamat gid. And ayos. Sila ni Tolentino may pahabol siya. Happy 69th birthday kay Tatay Crisanto Tolentino. Ga-monitor sila sa Sitio Bahay, Kaliling, kay Cristina Remy Diaz, Christopher Toto, JP. Salamat gid sir. Thank you gid Lani Tolentino, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na. Standby anay kay Joy Macauling. Salamat gid from DPWH Bacdeo, no? Salamat gid Joy Macauling. Thank you gid. Salamat gid. Ayos, sige, daligid lang kay matag tapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo dugay-dugay. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dre sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa ka 15 ng aton oras 1:15 na mga kaaksyon. Dari gilang kay kadtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kapulisan sa probinsya ginpaalerto na sa maulanon man nga panahon kag all set ng deployment sang kapulisan sa probinsya para sa Semana Santa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Action Rex, naka-preparar kag ara naman sa mga deployment ang taran nga mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sining maulanon nga panahon dulot sa bagyo nga si Agaton. Sunod diri kay Nokpo spokeswoman nga mo si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang tanan nga mga police stations sa probinsya palayag o kung ginatagan sa direktiba nga ang mga kapulisan ang ibandira magasuksok na sang pagpang-rescue nga
bayo nila Action Rex kag dapat maglibot-libot gid sila. Ila binagid sa mga lugar sa ila dira nga banwa kag syudad nga masami ginabahaan, may landslide abi kag iban pa nga mga kalamidad agad nga mapasiguro kag makapatigayon sa risko kon kinahanglanon gid man. Dugang padre ni Donasco ang ila ginahimo subong monitor gid sa tanan nga oras kag nagaayo man siya sa publiko nga dapat mangin mabinantayon para hindi makaproblema sa nasambit nga maulanon nga panahon. Ang palayag ni Donasco angot sini Action Rex. Apisar sining maulanon nga panahon, imbigin man niya mapugnan sa pagsaulog sining Semana Santa. So nang padre kay Donasco, tanan na nakahanda naman kapolisan labi sa mga adlaw sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag subuman Domingo nga mag-deploy sila sang mga kapolisan sa kasimbahanan, terminal, sa mga ports diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag ginpakamayo man nila nga magpahamtang o magpalibot-libot man sa mga kapulisan sa mga kasubaan kag sa mga mountain resorts o sa mga beaches man sa baybayon para ma-monitor man ang giho sang publiko. Ila binagid kon magbalik-balik sa normal nga hindi maulanon ang panahon sa masunod nga mga inadlaw. Action Rex. Yari si Donasco angot sining. Ang palayag ni Donasco angot sining Semana Santa. Nag-ayo ang kapulisan sang kooperasyon sa publiko kung ano mga health protocols kag iban pa agad nga mangimatawhay ang ining pag-celebrar Action Rex. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than report, mag-action din naman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksonda Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ulay hununtang balita gikan sa BCPO. BCPO na paidalom sa full alert status bangod sa sining tiyempo nga ti daw lain gidi. Kag PNP Search and Rescue Group handa na kung kinanglanon gidman. Yaring kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Akson Eric, ang kasanag nagtuhaw na, no? Nagtuhaw na sa? Daw nagatigaw sa tapad mo daw? Gagayong. Ayo di Purma. Di ang kasanag Akson Rex, ara na gitman, no? Ara na? Ara na, no? Doon ko naasig si mo mag-monitor raw. Ako pa ya, no? Ayo di Purma. Base magdubli pang kasanag. Ara na to? Ara na gani, ara na, oo. Di timing ina ko mag-sign off kada, no? Mag-sign off, ha? Kag mag-tirin-tiri naman kita. Ang sabat sang pagpangamuyo ni Akson Rex, halin pa kay sang aga, no? Okay. Hasta sumo. Nagap lang lapsi na wala sa mo. Silingya, ang ulan, why problema. Ang unod sa bursa, amo ang problema. Ayo di Purma. Sini ko gada, Akson Rex, madayo na kita. Ate, thank you kita. Madayo na kita imo sining panakayo, no? Ano panakayo? Ayo di Purma. Hindi amo. Ang ginakalbaan mo natapos na, no?
kag ara na kag magapadayon ikaw sa paglakat sa imo misyon, no? Ayo di porma. Tiraon to yan. Ayong ito Tiraon lang din yan, alang ay. igos simpo. Ay kinutamiya ko lang ang mga Protex. Mga? Protex. Protex? Oh, puro tikalon. Ayo di porma. Mga barkada ni Joseph Chua. Gale. Oo, kakao sila sa isa ka malalon nga lugar, Action Rex, Ah. O, diba siya ko kasugpon para sa birthday, bla? Gale. Sila sa akon, ang mga nabilin, iputos sila ang kag-iapit sa tiyan. Para si Joseph Chua. Gamon ito sa imo. Sila niya, tamyan ako to sa mga Protex. Ano ko rin Protex man? Yeah, puro tikalon. Mga Protex kaya puro tikalo na buyong gini si Sir Joseph Chua mo. Da monitor sa. Sige, largahon ta niyo. Oh, sige. Para makakuha ka na, no? Hindi amo. Ari na kay na sa aga actually Action Rex na bato ni Colonel Thomas Joseph Martir ang direktiba sa Police Regional Office 6 nga mapaidalom sila sa full alert status sa sining malaing nga tiyempo o kung mabagyohon nga panahon. Kag ang Police Regional Office 6 nag-advise man kay Colonel Martir nga kada oras maghatag sila sang situational report direkta mismo sa Police Regional Office 6 kung nga may baluan ang sitwasyon kag status sa dalagal man diri sa panahon diri sa Medagpanwa sa Bacolod. Tisri ni Martin action na rex interview naton karon gina mga aga nga naka-alerto na ang halos napulo ka mga station commander nga naga patigayon sa visibility patrol especialmente sa mga police station nga may ara coastal barangay kag mga police station nga may ara tag sa Kasuba nga sa diin may naga-istar nga mga pumuluyo naton. Tisri ni Martin action rex naka-ready naman nato sa nga PNP and Search Rescue Operation while labot may ara man rescue standby forces ang BCPO kung kinahanglan pagit ang duga nga porsa. While labot siniti ang mga patrolka sa nga BCPO naton on standby man kay kung kinahanglan gibay nga tawag nga force evacuation magapatigayon man kag himuon man sang ato sini nga kapulisan. Yari si Martir sa interview sang Action Radio. Aga pa kami pa-alert sang higher office, regional office 6, no? We are in disaster uniform na gani. Bago man lang sila nag-declare sang status, no? Full alert kami for any eventualities like bagyo ready naman for search and rescue operations anytime. We have been monitoring our areas nga flooded. Kag amo na alit pa kagabi. Na-advise na sila regarding sa preparation namon sa in case magbaha as per instruction man sang regional office. Kinapasitrep na gani kami kada oras, no? Kaya po na kami situational report every hour sa regional office 6. May araman ta mga rescue group nga mga PNP personnel, Colonel, no? Yes, sir. Naka-search and rescue operations na kami. Paka-uniform nila, pati nakagang upper nga blue. Ready for search and rescue operations, sir. Equipment natin, sir, ara naman siya ready naman. Yes, ready naman upper stations and may mga reserve standby forces pagkikita aside from sa naka-standby nga search and rescue operations. Magamit naman siya nga ito patrol cars, no, sa pag-transport sa mga evacuees kung kinanglan, no? Yes, oo. Ready kami action Eric. Ready na ang mga salakyan. Finally, Colonel, ang imo na ng guro panugyan sa mga utod na ito nga nag-star sa ikad-baybay kag sa mga suba, Colonel. Anong panugyan mo sa ila? Yes, as early as now, no, pilihok ka po makapwede naka-evacuate into safer place ng mga schools matada in case nga ara ka masakit sa mga shorelines para safety ta. Anyway, ara man na natin police mag-ready to respond to help you. Action Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. I-text mo kuno sa kagawad, Jo Fred sa Pantaw. Kagawad, may lang nga pagpamatik, na-reset ko nung iyang cellphone. Okay. Oo, i-text mo sa. Ang number ko nga bago? Oo, ang number mo nga ginagamit siya eh. Okay, sige, okay. Oo. No problema, kaya basi kung magbagyo man, no? Kurisma na gadaan, no? Amo gali, kurisma gali kagagabagyo. Di ba si magbagyo man na si Kagawad Jofred, no? Amo nagagaduli-dali siya. Nga masin ko. Text mo sa. Amo na naguro na Action Rex na. Liwat sa mga taga-Protex na. Mga puro tikaro nga po ni Sir Joseph Chua mayong ugtor na. Report kika sa Bacolod PNP. Ako naman si Action Eric Magbano nagasiling mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas. Laputon ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay. Nasa tamang serbisyo. Mayo lang ang pagpamati kay paring Nono Agisandog monitora sa sining udto. Ay, thank you gid kap. Sige, thank you gid kap. Paabuton ko na kay Need Ina, no? Bao Need Ina. Paring Nono Agisando sa manuling kawayan ga monitor man kag si Samson nga gaobra dining table. Ba, pwede. May lang nga pag-obra dira kay Samson, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magsayod tabi sa Northern Negros kay Akson na Roger Gotib, syudad sang Cadiz sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nila ang Sagay, Cadiz kag Escalante padayon ang full alert. Mga kasubaan kag pila ka mga dalanono nagataas ang tubig bangod sa sige-sige nga pag-ulan mga kaakson. Yaring countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rest parayon karon nga nagalibot nga nagamonitor ang amon diri nga City Disaster Risk Management Council o Management Office ang mga personnel sini agod nga i-monitor gid ang mga kasubaan. Gin-confirmar naman na sa mga naglibot kay mismo si Board Member Jumbin Mirhan mo ang naglibot sa mga kasubaan. Nagtaas ang mga tubig sa suba diri sa may Sicaba River halos 8 feet ang pagtaas. Ang uban ang Cross of Bridge antes ang St. Anne Hospital nga halos naglapaw naman sa may pika-pika bala sang higad sang suba nga gin iprobar ina sa Bell program sa aton sini nga national government. Tutok man karon ang amon diri nga DRRMO sa Himugaan River nga nagalapos diri sa may barangay Panikion o kon sa Panikion barangay Tigluigan sa diin nagaluntad man sa masami ang mga pagbaha. Pero sa kay board member Jongbin Mirhan sa aton sini nga interview sa subong no ang tanan nga suba nagtalaas no bangod sa mabaskog nga ulan no alin sa kabiran no ang katapusan nato nga gintakos ini nga din sa Himugaan no diri sa may pabrika kasi ambisado na sa pagiging parts ang Tigluigan. So sa subong wala pa man sang forced evacuation nga ginpatikayon pero may mga 4 na kapamilya diri sa may barangay Kaduhaan report ni Kapitan Gilbert Javier nga nag-voluntary na sila nga magbiya sa ila sini nga balay bangod nagtaas ang tubig sa ila nga area. Way pa nato ma-confirm gid ini action reaction sa diin gid nga mga area sa barangay Kaduhaan. Nagdeklarar naman kay ina mas nablag pa si Mayor Bading Escalante na wala sang klase sa tanan nga level sa siyudad sa Cadiz sa bahin sa nga mga bulutuan aga pa kaina. Pero ginbayag man ni Mayor Bading Escalante nga may ara iya opisina sa tagsa ka mga talatapan sa gobyerno sa subong na Lunes. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Akson Elson Patinio sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava, alkalde sang Banwa sang Calatrava
nagmando nga kansilahon ang klases kag gobyerno, trabaho sa gobyerno, samtang padayon ang pagmonitor sang municipal disaster nila sini sa padayon nga pag-ulan. Yaring kaundan sang report ni Akson Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Akson Nelson. Yes, Action Rex, sa padayon nga nag-alerto ang mga otoridad sa Banwa sang Calatrava tungod sa sigisigi nga pagtupas ang ulan. Angot sini nagpagwaan na si Mayor Marilyn Eras ang kamanduan nga kansilahon ang klase sa tanan nga level sa bulurtuan kag pag-report sa mga trabahante sa lokal nga gobyerno karon nga adlaw. Samtang ginapahayag naman na rin sumingit sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga padayon ang ila pagmonitor sa 40 ka mga barangay sa Banwa sa posibleng landslide kag pagsaka sang tubig baha sa mga kasapaan tungod sa padayon nga pag-ulan. Dugang pa ni sumingit nga sa mga kapitan dapat nga mag-report gilayon sa ilang opisina kung may mga insidente nga magaluntad sa ilang lugar. Sa karon, wala pa naman sang nabaton ang MDRRMO nga insidente sa landslide kag pagbaha sa Banwa. Sa ibang nga balita, Action Rex, kanselado sa gihapon ang pagbiyahe sa mga motorbangka padulong sa Sipaway Island kag sa mga barko padulong naman sa siyudad sang Toledo, probinsya sang Cebu nga magagikan sa puerto sang San Carlos City. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yun Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patinio. Sa 3rd District naman mga kaaksyon upod kay Akson Arlo Ticari sa ka-24 anyos nga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo. Aksidente nga nakabunggo sa isa ka stockpile sang hollow block sa siyudad sang Victorias kag Ibi Magalo na Mayor Malacon nagsuspende sang klase kag trabaho sa talatapan sang gobyerno lokal sa Banwa sang Ibi Magalona. Yaring kaundan sang report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, isa ka 24 anyos nga lalaki nga kasakay sa motor single ang aksidente ini mga tak na alas 10 ng gabi dira sa may Osmeña Street, Barangay 13, Ciudad San Victorias. Ang biktima sa nasambit nga traffic accident aging kilala ini sa kay Orles Pierre Huyatin I. Mangilimutan, 24 anyos edad, isang soltero kag pumuli sang Barangay 1, Poblacion Zone 1, Ciudad San Cadiz nga sa karon niya na confine sa may Bacolod Queen of Mercy Hospital kag obserbahan sa mga attending physician on duty. Ang nasambit nga biktima ang nakaangkon ini sang tilas sa iya sininga lawas kag sa iya sininga ulo nga kung sa din ini tugas ang pagkabunggo sang motor nga ginamaniho sang biktima sa isa ka stockpile sang hollow block nga napahamtang yara sa kilid sang dalan. Suno sa record sa Victoria City Police Station nga ang biktima nagausoy ini sa dalan nagikan sa Sor panorte sa hinaligid lamang ini siya ang ukon ang motor sa nasambit nga biktima ang hindi na makontrol, resulta nga bumunggo ini sa gutter pagkatapos nga nagtupa ang biktima sa naka-file nga hollow block sa kilid sang dalan. Resulta sini ang nasambit nga biktima sang na-aksidente ang nakaangkon sang guba niya sa nga motor kag ang biktima una nga gidala sa may Ikaayong Lawas Foundation Hospital dira sa Ciudad San Victorias apan sa ulihi ini siya ang din transfer sa isa ka bululngan diri sa Ciudad sang Bacolod. Pihat na tayo na aksyon na doon Ibi Magalona Municipal Mayor Marvin Malacon nga bangod sang red alert status dulot sang bagyong Agaton. Ang local government unit sa Banwa sang Ibi Magalona ang nagdeklarar ini sang kanselasyon sang klase sa tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga bulutuan. Sa idalom sang Executive Order number 29 series of 2022, lakip na din suspender ang trabaho sa tanan nga mga talatapan sa ahinsya sang gobyerno sa Banwa sang Ibi Magalona kagod nga makahanda ang mga empleyado kag ang tanan nga mga pumuluyo sa mahimo igadulot ni bagyong Agaton. Lindugang pa sa alkalde nga magapabilin ang suspensyon sang klase sa trabaho o kung suspensyon
sang trabaho samtang ang Negros Occidental yara pa sa idalom sang red alert status kag kon magabalik ini sa normal kung na-lift na ang status sa probinsya sa Negros Occidental. May angod sini ang ibig Magalawang Municipal Police Station ang nagapatigayon man sa paglibot sa pila ka mga areas, ilabi na ang mga area nga masami binabahaan agud nga mabantay ang o kung mabantayan ang pagsaka sang tubig sa mga suba dira sa nasambit nga lugar kag agud nga maalerto ang mga pumuluyo sang nasambit nga banwa. Report naggikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Aeronautica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Arlo Ticar. Balita gikan sa 3rd District. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation na muna isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases, mga kaksyon or balati. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para traffic to or traffic dito sa sulod ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager support dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad ng Waita Malabutan pasensya gid pabuasan ta ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon